Ako si Pastor Ipaprasakar nga karon pastor sining Bay City Fellowship Baptist Church. Kag bisan pa dira sa Dumaguete ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nga nagatipon dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang amon nga tipon agod sa pagtuon sang pulong sang aton Ginoo. Nagasugod alas 5 sa hapon, tubtob alas 7 sa gabi. Liwaton ko sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Karon sa aton nga pagpamalandong sining pulong sang aton Ginoo, akon ikaw agdahon sa pagbukas ang imo nga balaan kasulatan diri sa 1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12. Ining 1 Corinthians chapter 12 ginsulat ni Apostol Pablo tungod sang problema nga nagaluntad sa among iglesia sa Corinto. Wala nila mahangpan sing maayo ang kahulugan kag ang katuyuan sang Dios kun nga ang ginhatag niya, gin-distribute niya ang spiritual gifts o kon ang mga espirituhanon nga abilidad sa mga Kristohanon halin sa balaan nga espiritu agod nga sila mangin epektibo, mapuslanon, mabinungahon na nagalagad sa Diyos. May mga espirituhanon nga iyas abyan nga gamito nimo ang imo baba. Pareho sinang paglaygay sa individual na Kristohanon. Ang pagtudlo sa grupo sa mga Kristohanon. Ang pagwali sa grupo sa mga Kristohanon. Ginagamit gid ang baba. Kagkaangay sina ang ginahimo nakon karon sa imo. Mayara man nga ginatuwag serving gifts. Inang pagalagad sa Ginoo, pinaagi sa imo nga kusog, sa imo nga effort, pinaagi sa imo nga panguna-una sa pareho sinang pagdumala sang isa ka organisasyon nga Kristohanon. Ang pagbaton sang mga bisita sa imo panimalay o kon sang estranghero pagani sa imo panimalay. Ang pagpahayag sang imo nga kaluoy, gift of mercy. Ang pagbulig dira sa inyo simbahan. Siguro nagapanilig, ikaw nagapamanday kag iban pa. Serving gift or gifts. Kag may ara hiyas abyan nga ginatawag sign gifts. Inang speaking in a different language unknown to the speaker. Inang interpretation of the spoken language. Inang paghimo sa mga milagro. Ang pag-ayo sa mga may sakit. Ang iban gani dito sa bag-ong katipan. Pareho ni Pedro, inbanhaw niya si Dorcas, pinaagi siyempre sa gahom kag bulig sa Ginoo. Si Pablo nakabanhaw sa kay Eutychus nga natulugan kag nahulog dito sa floor. Kay may lauting sang una ang ilang mga buildings. Kag ina mga milagro nga ginhimo sa mga tao. Pero nga ang gintugutan sang Dios nga sila makahimo sina tungod kay wala pa matapos ang balaan kasulatan. Hindi nimo masiguro ang mga tao sang una kung sila bala pinadala sang Dios. Unless may mga gahom, may mga milagro sila nga mahimo. Pero abyan sa natapos na nakumplito ng balaan kasulatan, we can discern, we can use the Bible to distinguish
and to know whether that person is really from God. Di ba madamo man karon sang nagasiling nga sila mga propita, kag may mga ginayo kuno sila sa mga masakit? Now, ginpakita lang na sa mga video, pero wala ta kahibalo kung nag-ayo gid man ina nga tao. May ara nga nagadrama lang, piki. Ang ilang ginhimo para ma-convince sa mga tao nga sila may hiyas sa pagpang-ayo sa mga may sakit. Sa aton panahon karon, paano naton madiskubre ang aton espirituhanon nga hiyas o mga hiyas? Ang una, pinaagi sa investigation. Gamit gid sing panahon sa pagdiskubre nga nungod sang mga hiyas nga ginhambal diri sa balaan kasulatan. Kag kung paano naga-function, ginahimo, gina-aplikar ini nga hiyas o mga hiyas. Kag kung ano ang mahimo sini sa aton lokal nga iglesia. So nagakinahanglan sang investigasyon. Ikadua, nagakinahanglan nga kita upod, makigbahin, or sa English, involvement. Makigbahin ikaw sa mga espirituhanon nga mga buluhaton dira sa inyo lokal nga iglesia. Ang iban nga mga Kristiyanon naghuna-huna nga kinahanglan pa nga sila maghulat. Tob-tob nga sila makahibalo kung ano ang ila hiyas o kon mga hiyas. Nagakinahanglan pa sila sang taas o dako nga panahon kung paano kag kung ano ang ila hiyas o mga hiyas. Inibala ang pagdala ang pagdrive sang auto mas mahapos ina kaysa drive sang auto, no? Nga nagapundo. Hindi bala? So kinahanglan imo i-steer, imo palakton ang auto agod ikaw makahibalo paano magpaliko, paano magpapundo, kag kung paano kambyo sinang mga kambyada dira. Halin sa 1, tob-tob sa 4 o kung 5, kag kung paano ini mapaisol. So kinahanglan imo gid, no? Nga diskubrihon pinagi sa pagpakigbahin. And then mamangkot man ikaw sa iban nga mga tao kung ano ka-epektibo ang imo ginhambal o kung ang imo ginhimo. Kung sila napakamaayo, that means nga may hiyas ikaw sa paghambal, paglaygay. That means nga ikaw may gift of teaching, maybe of counseling, or maybe of preaching. And then, nagkinahanglan nga ikaw mag-interact sa iban man nga mga Kristohanon. We will be most effective in the ministries for which the Spirit has gifted us when we interact with fellow believers. Kag kinahanglan aton man usisaw ng aton mga tagipusoon. Inatawag ini introspection, sulod nga panglantaw. Kag usisaw naton sa pagkamatod ang aton huyog, ang aton inclination, ang aton mga handom. Kag sa nagahimo kita sini may kalipay kita sa pag-alagad dira sa Ginoo, dira sa iglesia nga ginagamit ang aton particular gifts. And then ang aton interest. May interest ikaw sa paghambal. Probably you have the gift of speaking and teaching or preaching. Wala ikaw sang abilidad sa paghambal sa kadamaan sa tunga.
Pero maayo ikaw mag-istorya sa individual nga Kristohanon. Kag kung may mga problema siya, imo siya ginlaygayan kag nagmasanag ang iyang pangunauna. Nahatagan solusyon ang iya mga palaligban kag siya nagakalipay. Nakahimo siya sang husto nga desisyon sa iya nga kabuhi tungod sa imo nga laygay. That means, ikaw abyan may abilidad, may espirituhanon nga hiyas sa panglaygay. So nagakinahanglan sang investigation, sang involvement. Nagakinahanglan abyan sang interaction with other believers. Nagakinahanglan sang introspection sa imong nga tagipuson. Kag nagakinahanglan sa pag-usisa sa imo kaugalingon kung ano ang imo huyog, ang imo interest sa imo espirituhanon nga pagkabuhi. Pinaagi sa sining 5 ka mga butang abyan aton masiguro kung ano ang aton hiyas nga espirituhanon o kung ano ang atong mga hiyas nga espirituhanon. Kanyan kita mag-alagad sa Ginoo nga may kalipay, may kasidla. Mag-alagad kita sa Dios nga makahuluganon kag mabinungahon. Ang Dios magapakamaayo sa atong tanan, abyan magapangamuyo kita. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat. Sang kayunan karon nga ako napaalinton ini nga mga kamatuoran sa igdulungog, sa palamatinan sa mga Kristohanon nga nagapamati sini diri sa Facebook, kag bisan pa sa sining mga istasyonan sang radyo nga naga-replay sining amon segment karon. Ang tanan nga himaya kag dungog amon ginahatag dira sa amon maluluwas kag Ginoo si Ginoong Hesukristo nga sa iyang ngalan kami karon nagapangamuyo kabay pa. Madamo gid nga salamat abyan sa imo nga pagsunod kag pagpamati sining aton malipot nga programa kada adlaw. Kabay pa nga ang imo adlaw karon mangin malipayon, makahuluganon kag mabinungahon. Ang Diyos magapakamaayo sa aton tanan.